Inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod kalakip sa anom ka mga lugar nga ginrekomendar sa IATF ngay paidalom sa GCQ umpisa Oktubre 1. Colonel Henry Viñas gin-relieved sa BCPO. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte hindi interesado nga palawigon pa ang iyang termino. Bohol masunod nga tourist destination sa Pilipinas nga pagabuksan. Maayong aga Bacolod, may agabilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Septyembre 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning, Action Boy! Kag sa atin nga mga ka-aksyon. Subong nga adlaw, Action Boy. September 29, isan lang ika-adlaw, October na dahil, no? Ikaduha na nga, Ber. Yes, kaya ang Bacolod, GCQ na, no? Kaya po itong recommendation kagabi. Kag doon nag-appeal man si Mayor Bing, di ba? So, laban-laban si Action Boy, GCQ, ginang Bacolod sa October 1. Okay, anyway, good morning sa aton mga ka-aksyon. Ginagaupod sa aton subong nga aga. Kay, Ari siya President Dennis Richard Tiboroma sa Energy Funds Club. Nagaupod siya sa aton Action Boy. Good morning, President. Kaya Susan Sagario, good morning. Helen West na, happy Tuesday, Action Boy and Action Dorel. Happy Tuesday. Kay Ma Earl, good morning. Mami Ems. Aboso, araman si Mami Ems. Good morning. Kamusta ang imong mga fairy? May mga fairy na siyang ginapamutang subong sa iya nga bonsai mo. Kita ko to sa iya nga daw garden to sa ano to tawag sila bonsai na. Oo, ang daw lain-lain nga tanom nga sa isa ka daw. Ang bonsai gagmay na ang tanom. Nga mga dapat dagko na siya mga kahoy bala nga dagko ginabonsai nila mo sa gamay. Japanese art na siya sa parte sa mga kahoy. Yan sa Japan na siya. Pero hindi matuguro. Pero hindi na matawag. Ano tawag sa nayas kung mga succulents lang niya? Succulents siya, succulents eh. Ang bonsai na mga let's say mango tree. Gagmay siya ya. Gagmay siya ya. Oo, na bonsai may nila. Siya, may method na Action Boy. Oh, meron na siya. It would take you years para nga makahimo sina. Gabunga man? Oo. Gagmay man ang bunga. True. Gabi na. Bonsai. Sa Japan na siya ang word nga bonsai is Japanese eh. Okay. Basibot siya lang sa bonsai lito. Charot. Kasi buso. Amo na kung tawag ka ni bonsai na lito ka. Kay Abrenica Windel, good morning man. Mary Jane Mendoza, good morning. Kay Julio Solis, good morning Action Boy. Kag Action Dorel, mati lang kami di sa La Carlota City. Si Action Boy, masunod mo da. Go. Cory Vidaha, maing agamla sa Kuwait. Annie Jupenes Balkin, good morning man. Sakay Veronica Balyado si Charles. Sakay Jenny. Kung may GCQ Action Boy, pwede na kabiyahe si Reserve Bacolod. Pwede na. Pwede na siya. Kaya transport na siya, allowed na siya. Basta under sa General Community Quarantine. Michael Joseph Hilado, salamat gid sa balita adlaw-adlaw. Okay, salamat man sa pamati adlaw-adlaw. Yes, thank you so much. Junjun Esteves, watching from Binondo, Manila. Sakay Rocky Reyes Marin, sa may Barangay Concepcion, of course, sa Ciudad Santa Lisa, yun na siya, no? Jennifer Dulaca Siloterio, pa-shoutout sa Dulaca kag Siloterio family. Marcel Estelioso, Miss Ganda kuno, I love you. I love you too, Maricel. Diba? Sige. Kaya Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy Piliado, sang La Carlota, thank you. Kay Jing Verbael, good morning. Kay Tito Benji Isuela, Action Boy, sa may Sagay Central, good morning. May landa nga pagpamati ito, halongged. Kay Dennis Richard Tiboroma. Ay, si President nag-greet na siya. Good morning, Action Boy, Mami Doris. Good morning, man reklamo sa... naman kron nga kaduha na sa gin-greet niya. Galing man. Tsaka kilala lang ang gila-greet. Ay, kalain.
Solid Energy Fans Club, brighten my day, showing my direction. Do kanta man eh? Ayan na. You're brighten my day, showing me my direction. Ay, correct. Kelly Jelly, good morning. Aksyon Boy and Dorel, happy Tuesday to both of you watching here sa US Aksyon Boy. Please greet kuno Beboy Villasor and all people kuno ang tanan nga tawo sang DSB. Stay safe. And God bless. Kay Leda Yamagishi, Japan ni Guru Aksyon Boy ay. From Japan Tokyo, gid. watching from Good Tokyo. morning Aksyon na Radio Bacolod watching from Tokyo. Kay Giselle Franco, Ay, good sumaaw na morning. siya. Sa Maaw. Kay Thunder Tupas Umandam. Good morning, man. Joven sige. ko, good morning. Standby na ta? Wala Sige, pa. kailangan- Si Action Boy, go. Ikaw naman. Okay, kay Joel Lenz, Shakil Tarak Muhammad. Monitor sa lang sila subong. Good morning. Sa kay Meriam Duliete Suerte. Sige. Ang iban ka na naman ha. Standby na sa aton nga mga... Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingib Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Detalya na sang mga balita lokal. Gin-rekomendar sang Interagency Task Force kay Presidente Rodrigo Duterte ang pagpalawig sang General Community Quarantine sa National Capital Region. Lakip ang 5 pa ka lugar nga mong syudad sang Bacolod, Batangas, Tacloban, syudad sang Iloilo, kag Iligan, umpisa sa Oktubre 1. Sa weekly address to nation sa Presidente Lunes ang gabi, ang probinsya sang Lano del Sur, lakip ang syudad sang Marawi, amo ang ginrekomendar naman sang IATF nga ipaydalom sa MECQ. Samtang ang nabilin nga mga lugar sa pungsod, ipaydalom naman sa Modified General Community Quarantine. Ginbalgar naman ni ABC President Lady Gles Gonzales nga isa sa rason sa pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Bacolod, amo nga mayara sa nagabalibad nga dalon sa isolation facility sang syudad. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Gonzales nga base sa ilang record may 203 ka barangay nga may na-record nga pagdamo sang positibong resulta bangod sa na-close contact sa isa lamang nga nagpositibo apang nagbalibad nga dalon sa isolation facility. Bangod sa natabo may cluster doctor nga mo naga-assess kung bala kinahanglan dalon kag obligado naman nga mag-upod ang persona nga nagpositibo labi na kung dako ang syansa nga makalaton ini sa iya makaupod sa balayo o kung sa isa ka compound. Gin-relieve na sa pwesto bilang City Director sa Bacolod City Police Office si Police Colonel Henry Binias, epektibo kahapon nga adlaw. Si Binias nga nagpangalagad masobra isa katuig sa siyudad sang Bacolod ay destino naman sa PNP Drug Enforcement Group bilang Chief of Directorial Staff sa Campo Crame. Sunod kay Binias, nakita sang higher command sang PNP ang maayo niya performance kag sa kalawigon sa serbisyo rason nga inatagan siya sang mataas nga posisyon sa Campo Crame. Si Binias ang pagabusla ni Police Colonel Manuel Placido nga naghalin sa PNP Civil Security Group nga nabase naman sa National Headquarters. Si Binias kag Placido ang lunsay miyembro sa Philippine National Police Academy Class 1995. Si Police Lieutenant Colonel Levi Pange, ang Deputy City Director for Administration, ang magaserbe nga caretaker sa Bacolod City Police Office samtang inapaabot ang magpungko ni Placido. Nagpasalamat naman si Binias sa city officials sa syudad, mga stakeholders, labi na sa katapos ng media, nga nagbulig sa iya programa agud mapalambot sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Sa dugang nga balita lokal, patay ang isa ka anay punong barangay kag ginakabig drug lord sa isa ka manhunt operation na ginpatigan sa gintingog nga puwersa sang kapulisan kaiban pa nga law enforcement unit sa barangay Minoyan, Banwas sang Bursya, las 7:20 kahapon sang aga. Ang napatayang ginkilala kay Jennifer Mercader, lalaki, 43 anyos, residente sang Bourbon, Cebu. Sa interview sa Aksyon na BBB kay Murcia PNP Chief Lieutenant John Paul Tabuhara, las 2 pa lang sang kagahon nakapwesto na sila malapit sa ginatiniran ni Mercader. Giningyo pa nila nga mag-surrender ang suspect apang sa baylo nga magsunod. Nagpalupok ini sa armas nga amo ang rason kung nga nagbalos palupok ang kapulisan nga gintunaan naman sang kamatayon sang suspect.
Si Mercader ang anay purong barangay sa Barangay Lugo, Bourbon, Cebu. Sang 2018, si Mercader ang napreso sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 kag nagpalagyo sa presuhan sa 2019. Magluwas sa kaso nga paglapas sa RA 10591, nagapangatubang man sa kaso murder si Mercader. Antes napatay ang suspect ang nakapalagyo pa sa buy-bust operation nga ginpatigay naman diri sa syudad sang Bacolod. Ang subject din sa manhunt operation is si Jennifer Mercader. Isa ka drug personality, isa ni sa ka top 10 priority high value individual on illegal drugs. Isa ni sa ka former kapitan. Oo, sa Bourbon, Cebu. Kabahin sang pahayag ni Murcia PNP Chief Lieutenant John Paul Tabuhara. Ginkumpirmar man ni Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit Head Police Captain Leo Estopa nga si Jennifer Mercader amo ang persona nga nakapalagyo sa taong Agosto 27 sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa isa ka balay sa Florenceville Subdivision sa Barangay Pahanukoy, siyudad sang Bacolod. Si Mercader ang inatudlo upod sa negosyo sa illegal nga droga sang napatay sa amo nga buy-bust operation nga si Jose Paterio Tulete, 42 anyos, kag residente sang Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Ginpasakaan man si Mercader sang kaso may angot sa pagbaligya sang illegal nga droga. Pahayag pa ni Estopa nga mga kaupdanan ni Mercader sa negosyo nagsapupo sa iya sa Bacolod matapos magpalagyo gikan sa Cebu. Naglabot naman sa 59 ang nagpositibo sa COVID-19 sa BJMP Bacolod kag Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay BJMP 6 Senior Superintendent Gilbert Peremne, Deputy Regional Director for Administration, ginpahayag sini nga sa lista sang ilagan siya 40 sa persons deprived of liberty o kon PDL sa nagpositibo samtang 19 naman sa mga jail personnel. Dugang pa ni Peremne sa 40 ka bilanggo, 35 diri ang aktibo nga kaso, 3 ang naka-recover samtang 2 ang napatay. Dugang pa ni Peremne nga sa 19 ka mga jail personnel na nagpositibo sa COVID-19, 13 sa ilang aktibo samtang 6 ang naka-recover. Ginpahayag man ni Peremne nga ang nagpositibo sa COVID-19 ang gindala sa BJMP Ligtas COVID Center sa siyudad sa Talisay. Nagapilar man si Peremne sa pamilya sang PDLs nga hindi magkabalaka sa sitwasyon sa ilang mga kimata. Bangod ginahimo Manila ang tanan lakip dedere ang paghatag sa nagakaigo nga medical attention. Nakapatay sa itong telikdan nga tuig ang biktima sa pagpagluthang sang telikdan nga gabi nga si Junrel Pahayahay, 35 anyos, kag pungluyo sa sitio Huevesan, Barangay Marcelo, Banwa sang Calatrava. Sunod kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sang Calatrava PNP, posible nga pagtimalos ang rason sang sining paglutang sa iya kag ginhimo ini sa mahimo sang pamilya sang nabiktima niya. Sa rebaluan nga si Pahayahay, ang nakaagi man preso sadto apang nakagwa. Ginausisa man ang mga kangtanan ni Pahayahay sa grupo nga Mangkaw sa din nagapatigan sang extortion kag pagpang-hold up. Nagwa man sa investigasyon nga ining napatayin, nagapangayo-kayo kag ginagamit ang ngalan sa New People's Army. Padayon naman ginabulong si Jennifer Catalogo nga nasalabat sa amo nga pagpangluthang. Pilaso ng isa ka persona matapos ginbuno sang duha ka sospetsado sa Sitio Batang, Barangay Talaban, siyudad sang Himamaylan sadtong Domingo las 11 sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Hansatol Magbato, 29 anyos, samtang mga suspect ang ginkilala nga Sunday Rogel Tista, 21 anyos, kag Bernie John Moles, 24 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Sunod kay Police Major Romeo Vargas, ang hepe sang Himamaylan PNP, upod inom sa makahulubog ilimnon ang biktima kag suspect apang naglalisay kag naglabot sa pagpamuno. Naabtan sang mga suspect ang biktima kag nadako pagi sa pagtulo sa mga saksi. Samtang ginakakapan sanda o kung ginkapkapan sanday Tista kag Moles, nakuha na maini sa illegal nga droga nga nagabalor sang 1,700 pesos kag drug paraphernalia. Ang mga suspect ang mahimo mga tubang sa kaso nga sang pagpabuno o kung pagpangbuno kag paglapas sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, Banwa, mapugaw nga hangin, nagadapyan
Di alam mo ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginabalak na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas ka balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Patayon aksyon radyo Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang Good morning. Liwat sa aton nga mga Facebook fans, followers, kay Grace Ginglo, dira sa Saudi Arabia, maayong aga. Edwin Miranda Sr., maayong aga man, Kapital Leopoldo Duran Jr. Good morning. Kay Mariam Suerte, from Ervias, Villamonte. Bengski Ginson, from Kuwait. Jovin Ko, watching from Valladolid. Sakay Elmore Tolosa Juanitas from New Zealand. Good morning kuno sa taga Minoyan, Murcia. Kay Arman Jaylin, Morning Action Doors. Pa-shoutout naman kami sa Palaboy Eatery. Gapamatigid kami din sa inyo pod mga nurse. Kag taga Barangay 18. Pa-shoutout ng kuno kay Edward kag Pane. Kanamit gid sang batsoy ni Alog. Uy. Bongga. Lapit la action boy, no? Are lang di sa aton niya nga, ano? Pagtapos, bikaroon, bakli ko ito batsoy. Bibisan isa lang ka, serve. Sige. Tiyo, Kay Kwan ka, ha? Kasi ulton to rin. Kay Pane ka, ha? Mga bakala. Sige, Temprano pa may batsoy ba, no? Gani, ha? Tikay, balo kayo, ibang kapulaw nga daan ng mga... sa bagay, action sa boy. hospital da. Christine Villanueva, may biyahe naman jeep, sir. Kung mag-GCQ kita, may biyahe. Kung iban yan, kita ko lang may nagabiyahe. Kaya ining mga kwan. Para sa mga essential workers. Yes, action boy. Kay Thunder Umandam, good morning. Ang biyahe sa Ceres Pakanlaon. How about ang biyahe? Wala pa subong. Pero sige lang yung subong sa outside, the action boy, dra lang hasta sa border naton, di ba? Ang taga south, hasta lang sa may sumag, da ba lang nga border. And then ang sa mga sa north area naman, hasta lang sa La Costa Brava, naman dra sa may Talisay. Lapit man na border, action boy. So, actually, ang guwayas ng Bacolod, sige ang biyahe. Sige wala hindi apektado. Sige, kay Ani Jopenes Balkin. Action boy, taga Sigasco man ko lapitay man lang tadi. Basta mapita mo siya kuno batchoy. Kay lapitay lang kamo. Kay Junjun Esteves, tamiyo ko di gali action boy. Ang Sigasco tapos panokoya, ang gabatchoy niya di sa barangay 18. Ganit, iba ka kabatchoy hapit mo to sa taga Sigasco. Mana siya. Kapos Junjun Esteves, tamiyo ko di gali action boy. Si Ma'am Girly gapangape patamiyo man ko. Sa staff ko no sang Benedicto Steel Corporation kay Earl Joy Javier Galieno Madaiton. Ano ni siya i-shout out. Nagko asong sipi ni Tito yako no. Oo, kay isa sa mga residente sa San Enrique. Okay. Ginkuha pang sipin Tito ya. Ay nano manaman. Oo, kung sino man to nagkuha sang cellphone sang Tito ni Earl Joy Madaiton. Palihog man balik ay naksidente ng tao ginkuhaan nyo pa cellphone. Bo nano man. Shout out.
Kay Andrea Huelar, good morning, always in good health and God bless to all of us, Aksyon Radio. Yes, sir. Kay Rosemary Heledo Alarcon. Pa-shoutout Alarcon family, good morning. Veronica Etchauz, please greet Barangay Captain Jerry Tingson and Council from Barangay Estefania. Oy, may aga. Barangay Estefania. Dra may damo rambutan man subong Action Boy, no? Magluwa sa Talisay. Asa Estefania? Estefania na lang going kampastuan, Kapitan diba? Jerry nga daw. Wala gid ka pa nga. Wala ka pa balo nga damo dagli rambutan man. Basta Engineer Jerry Tingson. Engineer gali si Engineer na siya. Kapitan. Sige, good morning lang dakap Kaya Binong 70, good morning Action Boy and Action Dorel. Live subong nga pamati ang class itinakda sa Talisay City Police Station. Upod ang mapisan kag energetic nga Chief of Police si Police Major Jigger Jimeno, kag radio operator si Sir Koha, kag pabitin upod man ang patrol team leader si Police Master Sergeant Onald Villa, si Tia Aida gamen sa Bago City. May pagpamati kag may aga lang sa tanan. Tanan niya police officers ang Talisay City. Good morning mga sir. Correct. Sige, may lang nga pagpamati. Kay Eliza Mendado, good morning from La Carlota. Please shout out San Miguel, LCC Arevalo family. La Carlota ng LCC. Yes, sige. Kay Jerwin Tenerife Ortero, good morning ka Aksyon, watching from Bulacan. God bless po. Kaya Bravo Sierra Delta, good morning, Sir Boy. Pag-greet lang da sa Amon, Barangay Captain Keda, Duran. Sang Barangay Poblasyon to Sagay City. Parinte, mga gada. Parinte, katugali nga, Barangay Kapitan sa Sagay, sana all. Kay Jose Ong, good morning, Sir, Ma'am, sa inyo, pati sa asawa ko, si Asato May Carinderia, sa 22nd Street, sa Dre, no? Sa Bacolod. Kay Christopher Masmela, good morning. Doon lang ako sa good morning. Kaya Bia Jonathan, mayong aga. Kanamit balas ang pudding ni Bia Jonathan, Action Boy. Kabaligya siya. Ay, gali. Nakatila ko kayo sa kay Action Eden. Bitagaan ka lang ay. Yes. Di man kayo ubusan sa katri, kaya ako lang, B. Pero pwede ko na ipangata, gano'n na. Uy, pangata. Kay, sige Action Boy, go. NJ Arana, niya as lang ko need pa ang HQP gyapon sa Bacolod. Subong hasta sa 13, need pa na. Pero sa October 1, October 1, I na. would like to believe na wala na na. Ito yung papagawa man siya yung order mo. Kasi wala na tayo HQP, no? Starting October 1. Okay? Morning, Andro Mangilan Villarosa. Andre Solis, watching from La Carlota City. Christopher Masmela. Wala gina katapusan ng COVID niya, katalaka na. Matapos gina siya. Pastor Ramil Loyola. Good morning, Sir From Ma'am. Banago. Kagdanan nga OTTG members ko no, good morning. Ana Fe Maluyaw, good morning. Kag sa hindi ta na maabtan, Great Action Boy. Karon naman sa alas 7 namon nga newscast na Action Boy. Sige. Standby na sa mga balita national. Kag sa ato naman Pasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi na interesado si Presidente Rodrigo Duterte nga palawigon pa ang iyang termino. Inisunod kay Presidential Spokesman Harry Roque matapos ang proposal nga pag-suspend sa 2022 elections. Sunod kay Roque ang suhestyon ni Pampanga Representative Mikey Arroyo nga i-postpone ang eleksyon bangod sa kahadlok nga mag-angkon sang virus ang hindi isa ka option. Magluwas na lamang kung amendahan ang 1987 Constitution. Sa idalom sa konstitusyon sa pungsod, ang presidential kag vice presidential elections ang dapat patagayunon sa kada ikaduha nga Lunes ang bulan sang Mayo sa kada anom ka tuig pagkatapos sang Mayo tuig 1992. Suno kay Roque, posible nga ilisan sa pungsod ang pamaagi sa pagpatigayon sa eleksyon bangod sang pandemic.
Ginalantaw sa gobyerno ang isla sang Bohol ang mga masunod nga tourist destination sa Pilipinas nga magabukas. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, sa bulan sa Oktubre posible magabukas sa turista ang probinsya sang Bohol nga kilala sa ilang nga Chocolate Hills. Dugang pa ni Roque, amat-amat na nga nagabukas ang mga tourist spots sa Pilipinas. Una na hagin kasugtan sa gobyerno nga buksan ng Baguio City kag Boracay Island sa mga turista umpisa Oktubre 1. Naglambot na sa 307,288 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos na dugangan sang 3,073 ka bago nga kaso. Ina na record sa NCR nga may 1,158, Cavite nga may 225, Laguna may 203, Rizal nga may 173, kag Batangas nga may 169. Ginanunsyo man sa DOH ang 163 ka bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 252,665 ka nag-ayo na sa masakit. Kaya kondenar sang Numero Police Regional Office ang ginhimo nga pag-ambush sang komunista nga grupo sa mobile patrol sang kapulisan las 11:30 sang aga Lunes sa Mabaho Road, Barangay Cabalwa, Banwa sang Mansalay Occidental, Mindoro. Sa report kinabato ni Numero Director Brigadier General Pascual Munoz Jr., pabalik na sa ila kampo pagkatapos magpatigan sang patrolya ang 5 ka personnel sa 403rd Mobile Company sa Regional Mobile Force Battalion sa pagpanguna ni Corporal Michael Librea ang sakay sa mobile patrol sing gin-ambush sa wala may baluan nga kadamuon sing komunista nga grupo. Dugang pa 3 sa 5 ka pulis ang pilason apang sila tanan ang gindala sa Rojas District Hospital sa Rojas Oriental, Mindoro. Isa naman ka patrol jeep ang ginsunog sa komunista nga grupo antes magbiya sa lugar. Ang joint personnel sa Regional Mobile Force Battalion kag 203rd Brigade nagpatigay na sa hot pursuit operation. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Kag sa ato naman mga Kamatian natin mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!